Sa tungasang kontrobersiya nga dala sa COVID-19 vaccine, isa ka Ilonggo physical therapist ang nagpakigbahin sa eksperyensya matapos isa sa mga una nga nangisog nga magpabakuna sa Estados Unidos. Yaring balita nga itong gintutukan. Physical therapist sa isa ka ospital sa Texas, Estados Unidos, si Raysan Hamotuya, tumandok sang haro sa Iloilo. Masobra isa na kadekada ini nga nag-migrate sa Amerika upod ang iya pamilya. Bago sa adlaw sini nga pag-atubang sa mga COVID-19 patient nga ginadala sa ila medical facility, nagdesisyon ang frontliner nga magpabakuna. Hindi mandatory ang vaccination sa ospital yung ginaobrahan sini. Apang, sang naging available ng bakuna sa COVID-19, nag-volunteer gilayon si Raysan kag nadala ini sa second batch sang vaccination na ginlunsar sinilang gid nga adlaw. Kapinduha ka oras matapos sa ini na bakunahan, na istorya eksklusibo sang GMA Regional TV si Raysan. Ang kululbaan na actually is mapuli ko sa balay. Diba kung may madala akong virus kag spread ko pa sa pamilya ko mo nang kulbaan sa tanan. Gikan sa kompanya nga Pfizer ang vaccine yag inject kay Raysan. Kung mangin available na sa tanan nga pumuluyo sang US ang COVID-19 vaccine, pabakunahan man sining pamilya kag inganyohon man ang mahimata sa Iloilo nga magpabakuna man. 2020 is not a good year. With this vaccine though feeling ko it's like a miracle nga it's an early Christmas gift actually for the whole world kay gusto ta na nga magbalik sa normal. Pagkatapos ng 21 diyas, nakatala na nga magpa-inject liwat si Raysan sa ginahambal nga booster sa COVID-19 vaccine. Padayon sa karon nga ginomonitor si Raysan agud matumod kung may side effect ini sa iya. Subong, wala pa mapatod kung saan umangin available ang bakuna sa pungsod. Pila man ka mga residente ang nagpabutyag sang ila kakulba. Sa bahin naman sa mga LGU, nagpaina ang kadamaan nga mga probinsya sang budget in kaso kinahanglan baklon ang bulong. Upod, Kirinal Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.